sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 42 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawat mayad-mayad nga gabi kung mayad nga hapon na naman. Sa inyo taran, Luzon, Visayas, Mindanao, Bugos nga Pilipinas, partikular din sa Bacolod kag Negros Occidental. Inyo pala tunturan Aksyon Reports After Operation. Yari na kita sa Pizza 4 Webes. Sa bulan sa Marso tuwig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya amat na nga nabatsagan sa mga tao. Patigan ang mga sapat nagabatsag man sang kapaang sang panahon. Hasta ang pilas sa ka mga tanom. Akon sa mga tao pa mahuyang ang immune system akong resistensya. Nagakurisong man ang dahon. Kagamat-amat man nga nagakalayong. Hindi magod sa pagsugod na sang ginatuwag nga summer season. Marso 4 tuwig 2021. Una ining Huwebes ay katatlo nga bulan sa nga tuig 2021. Kung wala kuntani ang COVID-19 nga pandemya kuntani sa mga bulan, masako-sako ang mga manunudlo ka mga estudyante sa pagpreparar sa graduation ceremony kag pagpapirma sa mga clearances. Kung kaysa mga kaaksyon, dala pagani ang paggatukib sa listahan sang may mga utang sa eskwelahan. Kung din estudyante ang may balayran, sa pareho man yang estudyante ang maestro o kung ang maestra amo ang may balayran. Amo ini ang masabi nga sitwasyon nga masaksihan sa nga bulan, pero kumo kay humanos sa aton ang krisis. Di lamang sa aton diri sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan sa nga COVID-19. Tanan apektado, wala sang nakaluwas, tanan nagpalahimunong. Kamusta kamo taran-taran sa mga nagamonitor na sa saninga panatunturan? Ang oras sa mong amoning rush hour
Masako ang kalabanan ng mga tao sa mga merkado, establishmento, ang trapiko mga kaksunti masabi. Nagakalo-kalo labi na sa mga mayor nga dalanon. Mga tao nagapinauli inis sila silitang sa tagsa ka mga puluyan. Magluwas lamang sang may mga ara sang halapitan. Inyo kakson-akson na Marlon Hinovaya. Kagaro sa aton Pangulong dinala. Ano tonta na mga nagabaga, nagabalingaso nga mga pangulong dinalan una kita sa bahin sang balita lokal. Turokay bakuna sa Bacolod. Dali na lang umpisahan na. Ang bakuna nga mag-aabot sa Bacolod, ang una man nga nag-abot diri sa Pungsod Pilipinas nagligad nga Lunes. Ang ngalan Sinovac. Mag-abot nini sa Domingong adlaw diri sa Bacolod. Ang bakuna nga daw parihuman sang isda nga di pwede mapadugay-dugayan bagod basi maglubok. Ang unang nga turukan diri sa Bacolod mga kaaksyon, mga health frontliners sang isa ka pribado nga hospital, ang isa ka pampubliko nga hospital. Sino ang masunod? Ang masunod diri mga kaaksyon, mga katapos sang otoridad, katapos sang kapulisan. Sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo, turukan man sang siningsay Nova COVID-19 vaccines. Halin nini sa initial nga 600,000 doses nga gindonar sang Abyansang Pilipinas. While sa iban kundi People's Republic of China. Ang bakuna nga iturok sa mga kapulisan direkta nga magahalin sa PNP headquarters sa Campo Crame, Metro Manila. Ang tanan nga pulis sa Nocpo target nga bakunahan. Sabi CPO, kamusta? May mga pulis mambalang nga bakunahan sang Sinovac. Daway bati-bati haw? Mga pulis Bacolod haw? Man may ang nagaservice subong ang city director daw man tana batia, di bla? Bati ka maway. Gakatol ulo sang kalabanan ng mga tao, magamo ini ang senaryo makakson. Damo sang nagasiling nga san o pa magbag-ong liderato sang BCPO. Nahaw? Dapat na ginapangita nila leader nga mapisan, dali palapitan, dasig sa pag-akto tob-tob. Sa pag-akto sa mga dalagko nga mga kaso. Pero sabong anong tabo sa mga kaso man, tob-tob lang sa kaso, nagpundo, nagugok o kon naguot. Kagway na makabutwa bao ko sa mga salakyan pa. Pila ka mga opisyal naton sang gobyerno, bao ang iban gusto malang mag-nguri-nguri. Ginayuhuman lang. Ang tuman kadamo sa mga kaso nga waay sang kasolbaran. Una sa balita, una sa aksyon. Oy ang kapulisan sang Bacolod nang inalerto man, hindi lang para mapunggan ang nagaluntad nga krimen o kon illegal nga aktibidad, kundi alerto man sa pag-abot sa bakuna halin sa Sinovac China sa Domingo. Ang kadamoon sang doses makakson mag-abot diri sa Bacolod 3,500 doses. Ang pila ka mga pulis halin sa Bacolod, dito sila iga-assign sa Bacolod Silay Airport. Bulig man ang nukpo sang pulis sa nukpo. Ang ilang sa nga pagkahibuon para mag-convoy ako magbantay sa pag-abot sa bakuna. Ini ang tipigan sa Mayo. Ang pagtipig nga daw pareho sa isa ka ulay nga dalaga o kon bulak nga hindi malaya. Ang paghalong agod mapiho nga ni ang masaylo sa cold storage facilities ang gobyerno. Komo kamayara sa nga paghalong sa pagbaton, pagdala kag pagsaylo sa nga sering nga bakuna, ang dalagan sang kargahan nga salakyante dapat mahinalungon man. Dapat 100% nga mapiho nga wagid sa kanuman nga aberyakon aksidente. Kaya magamuning plastada mga kakson ti sigurado nga may pila sa ka mga dalan nga agyan sa pagka-transport sri. Medyo pulo problema siguro daring trapiko pero tiyo laton tara. Magamo sa rin plastada dapat umpisa na kamo tipon. Dapat may balon ka mo sang pasyensya. May balon nga pasyensya ang tagsa-tagsa. Labi na kon ka mo ang matabuan gidla. Nga makaagi sa anagyan. Nagyan man sa pagbiyahe siring Sinovac COVID-19 vaccines this Sunday.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik sa bakunang Sinovac mga kaakson, ang Gobernador sang Negros Occidental, Bong Lacson, ready na, handa na sa pagpaturok sang bakuna. Bisan pa ini ang halin sa manufacturer nga Sinovac halin sa pungsod China. Ugaling ti subong way pasang klaro kag tuman pagkaburon ang sitwasyon. Wala pa mabalaan kung nanugid bala ang matabo diri sa probinsya. Ang mga opisyal sa gobyerno san o pwede maturukan sa bakuna kung anugid nga sa isang bakuna ang pwede iturok sa ila. Sa Bacolod mga kaaksyon, may pilaman ka mga opisyalis sang syudad, interesado man nga magpabakuna sang Sinovac kung hatagan gid man pahanugot sang nasyonal. Sa balita, una sa aksyon. Way ganito maturukan ang mayor sang Marikina nga nagkanto sa ospital nga araman hamtang sa lugar niya sa Marikina. Sila niya pwede ako makapaturok sang Sinovac vaccine nga nag-abot. Ambal sang ginpamangkutan niya, Mayor, way ka di sa listahan. Hindi pwede. May nagkatalana nagalito nga mga ngalan nga dapat among turukan sang Sinovac nga bakuna. Di diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Daw amo-amo man ini ang senaryo. Pero basi pa man lang nga maghambal ang gobyerno nasyonal, yes, pwede ka mo na magkapangita sa opisyal na pwede turukan sang Sinovac, hala, turukin nyo. Ano pagkadiban sa mga balita mga kaaksyon sa bahin sang balita lokal? Ari may balita man nga talulupang doon ho. Why hindi sang angot sa COVID-19? Pang pulis nga balita. Asubong ang kapulisan sa Bacolod nagalibog ang pensar kung diin pwede makitaan ining duha ka mga nag-edad sa 18 anyos nga pamatanon. Amoy ni silang ginatawag nga children in conflict with the law. Ang report makakso nakapalagyo na sila sa Social Development Center ng SDC dara sa area sa Barangay Sikang Airport kagab ilang niho. Ang SDC makakson ti sang naka-assign pa kita bilang patrol reporter kag beat reporter sa Bacolod City Police Office. Kaya nga lapit-lapit naman 20 katuig ang nagligad. Mga year 2000 to, 2000, 2001, 2002. Ara kita assign sa BCPO headquarters makakson at the same time patrol reporter. Ining SDC niti masami ko ni ginasudlan bagod amo ni sadtong tion nga damo permi sa balita nga katabo da. Mayara bata nga nag-ilinaway, mayara nga nagpanalagyo. Yang SDC ti serbi ini nga rehabilitation center mo, diri ni ginadala ang kabataan nga minor de edad la. Nga nagakomiter ko nakahimo sang krimen, diri sila ginaamuma. May mga ginatawag na nga house parent amo na nagaamuma sila. Ang iba na pasakaan na sang kaso pero hindi pwede mapriso bagod minor de edad. Ang kalabanan da makakson in mga big boys kag big girls bla na pinabayan man sa ila sila tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Nga kung mag-ida-edad sila gan illegal ang tangatan nila sila makakson kung hindi snatcher, manong pickpocket, hindi gani hold upper. Ang balita nga may panibag ko na naman ng insidente dara nga pagpalagyo sa kabataan. Ang mayara siya natawag dara nga house parent sa SDC. Ano ba lang ginhalinan kung nga nakapalagyo ining duha ka mga kabataan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang panawagan sa mga tao nga nagapabulag-bulag nga hindi man bulag. Balita angot sa traffic lights. Ano ka dugay ato sa nga patrol i-check ta sila sa observation report kung may mga traffic lights nga kanadlawan. Anong balita sa traffic lights? Ang traffic lights ti amo ding masami makitaan sa ginsangan nga dalan diri sa Bacolod. Ining ginatawag nga intersection bla. Ining naga-cruise to, itsura cruise. Dako ang mabulig sini para way sang problema sa trapiko. Ang traffic lights kung kaysa maka-aksyon, di man maintindihan. Bangod kung kaysa kadula ang guhit sa numero nga sa nagasiga bla. Ang numero nga nagasiga ga kadula isa ka guhit. May go. Mayara sang ready kag stop. Nga signal ang duag sa maka-aksyon ang color sa green kung go.
yellow, pwede man ganing nga orange kon ready o kung naginatawag nga preparasyon. Kag pula nga kon si Pastor K. Buloy pa ang pahambalon. Basta gani pula ang matigdas nga tinaga. Stop! Stop! Nan na mo na sa stop. Magpula, stop ka. Stop and go. Go and stop. Okay lang sa traffic lights kung kulang isa o kung duwa ka kurit ang numero. Pero hindi gid okay. At daw siya, dugid ka karadlawan kag kahalamutan kung ang pula kag green nagasiga sang dungan. Uy, Ano ba yan? amo na sang kakatabo dis bagol. Kung ining bakit anis ang driver ne? Pihogid nga hindi lang daw pamuyayaw daw ang aton mabatian. Hindi lang kalot-kalot sang bagol aton sila nga makitaan. Kundi may pamarugso pa na. Kag may paglingog-ngog sang pinsar. Anong dapat patihon man? Ang stop o kongo? Ang balita nga sa ginsangan sa dalan sang Lacson kag Hirnaes diri sa Bacolod ho. Damo sa nakasiplat kuno nga ang pula kag green nagadungan siga. Ano ba yan? Amo na gani. Kadungan siga. Pag amo ni makakson mas mayo pa nga kakason dala na mo. Ang traffic lights takilisan bla sa bag-o. Ilisan sang di kalidad kag indi kining koy ang siga kag pagbaylo-baylo sang numero. Sinong dapat dari ka pulpugon kapukawon man? Isa dari mo ng bitaw eh. Bacolod Traffic Authority Office. Kabay panganyo ni na talupang danda. Sa ato naman sila gobyerno. Aber sa sunod gani pagbakal sa traffic lights nga kapilian yung mga bakod-bakod man. Ang di kalidad man. Inang pang malawigon. Isan pa nga mahal. Ay ka mo gani na mahalan sang lapit 5 milyones pesos nga Halandumon tower, di ba? Ini ang traffic lights importante ni. Ay importante hindi paghimuon kadadlawan sang mga buang, hindi paghimuon sa mga hindi paghimuon kadadlawan sa mga tao eh. Una sa balita, una sa aksyon. Kung ikaw driver, kita mo dungan siga, green kag pula, mano ka. Mano ka ma-stop kon bago. Akon ka na lagi. Stop or go. Sa or ka na lang. Tunga-tunga ka na lang. Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal. Amaning hitabo mga aksyon nga nakapalamho. Nakapalamho na naman sa badabang mga tao. Subong ginalikupan isang mga isyu naman kag kontrobersiya siguro eh. Ang punteriya diring gobyerno naman. Andito sa Iloilo mga aksyon isa ka abogado but sa lingonti mananabang human rights lawyer si Angelo Carlo Guillen. Uben pa ni 33 anyos pala mga aksyon. Isa man sa ginatawag nga red tag nga human rights lawyer kuno ni. Ang balita ginbuno ni sa lugar nga lapit lamang sa City Police Office Headquarters sang Iloilo sa may dalan sang General Luna. Ang ginusar sa pagbuno, argoy, kasakit kagapdi, hindi sundang, hindi man ice pick, kundi gingamit niya sari ang screwdriver. Oh my God! Kachaki, no? Screwdriver, ginagamit lang na yan sa padulot kag pagakuha sang screw. Antes ginbuno mga kaakson kanastigo anay ni siya. Ginbuno igo sa sining ining temple naton bla. Ang temple diri sa may sa temple kag liog. Temple diri sa makilid bla sa aton ulo niyo, di bla. Ining sentros mata tabalas kini sa ulo ta. Mo na dra na sa igo mga kaakson. May pilas mas baga, ka may pilas sa liog. Dili mo inas lang maka-aksyon ti subong luwas sa delikado. Ining si Attorney Guillen. Ang nagbuno, duwa ka mga naka-mask nga tao. Ama ni subong ginagamit ni ang face mask sa mga kriminal sa kriminalidad. Ginakuha nila ang kahigayunan maka-aksyon. Kinuha pa ning bag sang abogado nga ni. Nga may unod nga laptop kag case files man abogado sabot.
Gindala ini kag nagpalagyo sakay sa duwa ka mga motorsiklo man, sang duwa man ka mga tao nga nagahulat nga manila sa diupod bot sa dingon, apat ka mga tao din nagplano. Ano gid ang sa likod siri, plano gid ba nga patyon ni abogado ni. O kon luyag lamang nga pabatsagon. Kamati pinasahi nga klase sang pag-atake niya. Ang kalabanan ginatiro sang riding in tandem, iniyagin kastigo antes bunon sang screwdriver. Anong mga tao nga nagbuno ni man? Ano ni panday? Ano ni elektrisyan? Na screwdriver? Ewaling sigilyan ni nagasabi man ng Assistant Vice President for the Visayas sang National Union of People's Lawyer but sa lingon maposisyon ang hindi basta-basta nga sahi sang abogado ni. Ang Malacanang kag Integrated Bar of the Philippines nagkondenar sa ratabo ang mabalan na perme batiante. Ginakondenar. Ang kapulisan kag NBI ginmandoan na nga imbestigahan ang kaso. Sabay naman sa Iloilo, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, abogado mo si Jerry Treñas mo, nagkondenar man kag naalarma siya. Ang siling ni Treñas nga pareho man yang abogado. Dapat maresolbar ining kaso ni. Kung tanda kag hindi lang dari magpatulog-tulog ang kapulisan, hindi malayo nga maresolbar ning kaso ni. Pati tara, mabalaan gid kung sino naghimo kag motibo sa insidente ni daw. Pero kung patulog-tulogan gani, matupa na naman ni sa babay kag TY. Impunto alas 5. 5 p.m. na. Kamusta ka mo da? Kung tao na? Sa mga nagapangape, hinay-hinay lang. Kasi mapaso ang inyo sa nga deal. Sa saring mga tariyon sa rasalinta na rush hour, ibalon naton ang observation report sa ato sa nga patrol, dalagan sa trapiko, siyempo tama pa ang subong. Sa patrol with Action Jan Diaz, Action Jan, mayong hapon, please come in. Exactly, ang Action Mar, mapangpangapan niya po sa palibot ng sulad sang Bacolod, nagapainit man ang pila ka mga dipasay nga sa lakyan, bagod ginagay nga gawa sa pila ka mga areas, dre. Pag pinasaway, haga sinabtanay dre mga traffic enforcers, kaya mga drivers sa dipasay nga jeep, kaya nga gawa, ragi na papundo na, red lights na, sa yellow, pagani, amo na tiyempo kung tani nga para makakuha builong iban man nga mga salakyan, gikan sa ibang nga ruta, at idamo ka pinasaway, maaari sa may intersection points ng Burgos Circumferential Road. Gasat tanay di sila nga mga tanion, ang traffic enforcer, kaya ang drivers, ang jeep, kahit yung jeep ganaan, nagdiretso pa, lapaw na sa may pedestrian lane mo, hindi man Japon ka tabok, kaya kinaging agaw, gini. Kaya sila nga production kami kausoy, kami halindigto sa may circumferential road, pa Burgos, kami aperte karaba sa pila sa masalakyan, no? Kung sa to, labot na doon sa may Chinese temple, subong nga, lapit na to nga sa station 4, kaga Chinese temple din nga area. Labang pila sa masalakyan, sa ningapon mga kaakson, nag-suppress sa moderate to heavy to heavy nga traffic situation, ang area sa Dalang Burgos. Iba naton nga mga kaakson ha, kung nagadalay ka sa mga kalatuan, ang isa din ko tip matag naton temprano, pahalin sa mga lugar mga kaakson, para at least on time ka makabot sa mga destinasyon. Ikaduha nga butang, may mo ka mo magkaroon, makadabay sa pila ka may diversion roads, nga sa rin magkita nabi maligwa ang sitwasyon sa traffic. Doon kaya, ipapat nato sa tuninasang mga karoon sa niman nga hapon. Ang traffic lights diri sa area sa Burgos Circumferential Road nagafunction o kung nagagana, why man siyang problema, gani ang sistema sa traffic kung tani ara gid lang, o galing kayang volume sa masalakyan, tumanggid kadako mga karoon sa niman nga hapon. May mga traffic enforcers kagin paktang bisan sa intersection point, duha ka bilog mga kaksyon para mapibilin lamang ang sistema kag tani malikawan ang mga salawayon nga mga salakyan kung mga driver sang salakyan ka ay diri ka katabot sa ngapon sa area sang Burgos Circumferential Road. Among ganyan please kami makalampuha sa rin sa may NGC pagkadto diri sa area sang Burgos Circumferential Road. Nakalabot kami mga 5 minutes mga kaksyon kag kinahanglan mo pila pa kakapundo antes ka makalampuha. Pero importante dire-diretso lang, no? Wala sa mga sagabal sa dalanon, wala may nag-obstruct sa kilid ng dalan, well-controlled sa mga otoridad ang sistema sang trapiko mga kaaksyon. Sa piyak nga bahin, diri naman sa area
sang Banga Kore paglabay sang patot sining hapon nakabig diri nga light to moderate naman ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagabalan. Maburbugat nga trapiko ang eksperyensahan sa mga motorista, ilabi na mga salakyan nga gikan diri sa May Libertad mga kaaksyon para post dikto sa area sa barangay Bansilingan. Kay dira hapon makita man naton ang mga double time, mga dipasay nga jeepney, pribado nga salakyan, kombinasyon pati motorsiklo tricycle giban pa da nagalabay, da nagalusot mga kaaksyon. Well-regulated o galing kay titsa na siling ko na sa gyapon ang nakapekto siling mabalubugak ng trapiko ang panigaltong naton nga karamuon sa masarikyan nga nilabay siling hapon. Bisan ka nilin Bangga Metal, pagkatod rin pa north nga portion sang syudad, karamo man sa masarikyan. Maoy na lang kay peak hours mga kaaksyon kontrolado naman sa mga traffic enforcer dito sa may Sigasco ang madalag ko nga sarakyan. Galing sa itong mga motorista, kung da ka mo naglabay sa may Sigasco, basta kita ka mo dala sa sandalan, nagapundo nga mga tracking, nga kargado sa tubo, mga delivery van, basta any nga dag ko nga sarakyan kung mga heavy equipment mga kaaksyon, dahil temporary o ginapatiner, samtang gina-implementar ang takban sa sulad sa Bacolod Tubdubla 7 ang tak na sining nga gabi. Okay, kung nagalabay pagitan sila for tinagigurong traffic diri paglabot sa may circumferential road mga kaaksyon siniman nga hapon. Samtang sa piyak nga bahin diri sa may Lopez-Haina, Burgos Lopez-Haina, Padulong diri Gonzaga Lopez-Haina nagasuplerman sining hapon sa moderate heavy nga sitwasyon kung trapiko aton nga paghambalan. Mabubugat nga trapiko mga kaaksyon ang may eksperyensyahan sang mga motorista sini nga hapon. Gani abiso naton sa totalan nga mga kaaksyon, agud malikawan ang mabubugat nga trapiko along area diri sa circumferential road. Pwede ka mo diri kalabay mga kaaksyon sa may mabiling area. Bisan diri sa Lopez-Haina, mabulubugat na ding traffic mong plus pagin nga daan nga hindi dala malabyan ang I think area sa Luzuriaga. No, kay ongoing ang construction sang dalanon mga kaaksyon from area sang Hilado padulong diri sa may area sang Lopez-Haina. Along gina straight gina no gina construct mga kaaksyon temporary wala ginapagyan sa mga motorista sining hapon. Diri sa area sa Mabini, pwede ka mo kaliko kay ang matabo sina dira kung alin ka mo diri mga kaaksyon sa may BS Aquino Drive, from BS Aquino Drive, pwede ka mo diri kaliko sa may area sang Nara. From Nara, ma-right turn ka mo, palapos de Hilado, go straight na ka mo makaaksyon Hilado, labay ka mo diri sa may Burgos. Kay dira iyawan, lang na da, hindi ka mo da pwedeng ma-counterflow mong isa lang na alin na nasa north to south na makalabay. So paglusot mo rin sa sang Burgos, public market, diretso ka lang labot ka makaaksyon sa area dala sang Galo. Pag labot mo sa Galo, pwede ka right turn para ka dito ka kalabay sa may Mabini. Left turn ka naman, then diretso makaaksyon labot sa may Libertad. Other option mo, pwede ka diri kalabay, pag labot mo makaaksyon sa may Rosario, left turn ka para palabalik ka diri sa may Dalan Lopez-Haina, dito ka lusot to sa may Agenda sang Ceres dira, no, pa BPI Bank, then Hernais makaaksyon. Paglabot mo sa Hernais, left turn ka naman pakato sa police station number 6. Duwala dang imo nga pwede labyan. Pwede madiretso ka pa Bangga Kore or ma-right turn ka sa Kuling Road, then go straight ka makaaksyon dito sa may tubang sang sa Barangay Hall, dire-diretso na dito ka pakato sa may kilid sa Bacolod Memorial Park, then lapos ka sa may Alihis. Amo na aton nga pwede siguro nga mahatag nga tips sa ito makaaksyon nga nagabiyay siling hapon para malikawan ng traffic diri sa may Lopez-Haina, diri sa may Bangga Kore, karamalan dito nagalabay sa may Bangga Kore, ilabi na mga 4-wheel vehicle, madlagko nga salakyan. So kung biyay ka lang man mga pribado nga salakyan, di pa sa motorsiklo, tricycle, pwede ka kalabay diri sa may Takuling, palapos ka dito Bacolod Memorial Park. Then pag nabot mo dira magkaaksyon, pili ka na. Kung padulong ka man silingan, alihis ng area, palat turn ka gid. Pero kung paano, koy ka, tangob, sumag, or duwa sa Metro Bacolod, mas advisable, right turn ka. Balik ka sa may arenata mga kaaksyon. Kaya bisan nga kadamo sa masalakyan, ang flow dala sa traffic mas madasig, no? Nagaganang traffic lights, then labay ka sa may arenata mga kaaksyon. Action mo, ang gintumod mo bago ginamang, amo siguro sa area, sang Dalan Hernais Lacson. Yes. Drabla sa tubang sang Cyber Center. Mhm. Kay dra sa may tubang sa Cyber Center way back January, month of January, February 1 gin feature na naton dira gin kuha naton sang video ang area, gin post na naton over social media. Actually area dira nag-trending na dira Action Mar. Kay ang kakatabo ang traffic lights sang mga salakyan nga gikan diri sa may south from Lizares, then ma-straight sila Lacson pakato north nga direksyon. Nagadunga na darang countdown o kung ang isip sang red lights sa green lights. But silingon may mga cases sa drama kaaksyon nga basi magtalang sila. Pero tanda nang nila
nga once magulpi na sila magdungan, bot silingon sila ang katabo, usually ginapanugutan na ang mga salakyan gikan sa west, gikan diri sa baybay, padulong libertad nga pasod nga makatabok. So ang obrahon mo na lang, kung makita mo nga nagyellow na, inainay ka. Kay basi mag-alang-alang, kabala kagara ka na sa katungan intersection point, gulpi nagringgaan, tuligwa ang mga salakyan sa ibang nga ruta, may pet ka basta nga sandalan, ikaw pa ang mabasulan. So, ang pinaka-advice natin sa mga turista nga nag-divide din sila, andira, ulalabot nga ginatong panawagan, of course, ay karoon pangon sa bitaw, nga makayo, siguro, alerto, hinahinay, no? Kay, para hindi kita may bulbal sa namang aksidente, kaya naman aton ginalikawan, mga ka-aksyon. Ang update, boss, nga adlaw, base may mga changes o mga tublag, abi, ang traffic situation sa palibot sang syudad. Karon na, pamatiyan sa tumakaksyon ang pagpayag sang katapo sang BCPO, sang spokesperson kag sang operations division head, may ayo sila kay most probably mayara bi pagutok sang trapiko, mayara dra nga i-obstruct ang mga areas nga temporaryo basi pila ka mga minutos gana niligwa ang paglabay sang convoy sa pagabot sa bakuna karon mapatiyan sa tumakaksyon diri sa Gapon sa Action Reports Afternoon Edition. Sini nga pon singka sang inyo kabatsagan sa Gapon pagtikapang sang panyempo sa totalan nga makaaksyon halong gid sa pagbiyahe sini nga pon mga kaaksyon. So pa mo na ang pinaka sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacol karon magapon makaaksyon labi na ang sitwasyon kon trapiko ang aton pagamalan. Iniman nga dalagan sang trapiko ang sa Gapon bugos kinadulong sa inyo sang Dr. Alfred Kabatol ang taglibot sa Bacol Action John Diaz. Unang sabato na sa aksyon sa Bacol Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:11 Action Radio Philippine Standard Time. Pwede ba lang maghuben ang may edad na? Pwede gid. Mag DTX 500 ka. Ang DTX ang kampiyon nga protection with the 1.3 million orak units of antioxidants epektibo nga pangontra sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices. tunog sa barangay Tiglawigan, Surat sang Cadiz, no? Itunguan nga magkuha ang detalye sa report ni Action Roger Gotep dugay ko na available na sa napalong manisigida ang kalayo sa barase kapag responder sang mga tao kag sa ato sa Bureau of Fire Protection dara sa Cadiz City. Bobota lang first bus sa ato sa mga commercials 512 Action Radio Philippine Standard Time. Standby, balik kita pagkatapos lamang sini. Okay, sa live stream, ginagtalis na lang ang monitor si Melvin Peñafiel, Hammer Blas, good PM, monitor lang kami sa may barangay Panganugoy. James Candelario, monitor kami, Central Hawaiian. Ivy Gatso Tahardo Osido, watching from Kanduri. Si Corey Bidahaw from Kuwait. Phoebe Paharilio Goles, mayang hapon, Kanduri. Ami Makilan mayang hapon, Evan Boyser, Dan Sharing, salamat. Azo Senna Cordova, watching the sa Germany. At pwede pa shout out sa mga families, Cordova, Fajardo, at Memia, Angling, patiman kay Jobalin, ara sa Hong Kong, God bless. Ging Hubahib Tolentino, hello po, watching from Ilocos. Jovita de la Cruz, good afternoon from Bayawan. Alex Fuentes, mayang hapon, listening, watching. Elizabeth Malakagamala, keep safe, God bless us all. Belen Salaw, good afternoon, Action Radio. Ima Alcuala Kelstrom, good afternoon, watching from Sweden. Aramansia Jerry Asiro Jr., good PM Action Mar, salamat. Perlito Nonoy Castillon, kay ginako taken for service ang gasiga patyon kag manumano. Hon, ti gubae. Oh. Didain Jonal Action Mar, ang red kag green, magadungan sakit sa ulo. Binungguan na kamo ang tanan insakto daw mga manok.
Amy Esmeralda Dolido, good PM. Christine Menyes Villalobos, mayong hapon. Monitor lang kami di always sa Barangay Pandanong DSB. Perlito Nunoy Castillon, halit lang ang face mask kag helmet kay hindi mo makilala ang kriminal. Suzette Alunan, good PM from Hong Kong, watching. Shane Anthony, watching sa New Jersey. Pa-shout out lang ko na family Lipanya. Thanks, keep safe, God bless. Philly Morales, Coelho Alieza. Mayong hapon, Homa Lubida, good afternoon. Tomas Baronyola, monitor kami din sa may Regent Pearl Alihis. Dona Navarrete Macario, mayong hapon, mga ka-action, God bless. Araman si Mary Joy Camero, mayong hapon, okay. Pelton Lipora, monitor lang kami sa Pasay City. Sa Watts Party, mga ka-action, nara si Yvonne Boyser, si Raymond Alarcon Sagal Jr., ka-monitor man, good PM Max Marlon, monitor kami niya. Greet lang, Melissa Cordova, Jenny De Los Santos, si Candy Puertas, kag si Jonald Andrade, Aquarius Maldita, ako ka-monitor. Raymond Alarcon Sagal Jr., amigo ta Benji Bantong, naga-monitor man. Thank you. Iban balikan ta naman, dugaduay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgal. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sangsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na on ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May sunog nga nagluntad dara sa barangay Tiglawigan, Sunod sang Cadiz. Pero pasalamat kita nga waay di nagdabilin sang dako nga kahalitan. Pero ato di manoon na ano balangit kamanuan sari. Si Aksyon Roger Gotev live dara sa may Cadiz City. Aksyon Roger, mayong hapon sa report, please come in. Dito kag nakita nato pagabot nato dito nga nag-aaway sa kalayo ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection. Pero ini ang balay actually na abandonado nga balay may mga gamit sa sulod. Kag human sa light materials ni pangatop ka kawayan manangya sini nga mga dapat sa nga tikanamo sang tawag ganito nga nagbulig man sa patay sa kalayo kasi gamo man daw mga kaingod. Suno kay na sa ato sini nga na
pawagkot nga residente nga mo ginakita dito samtang nga nagibola sa layer ka paligo din siya kag kamong ganil sa pabalo ang ila sini nga barangay official pero di man sa kay kapitan Manuel Escala madasig nga nagtawag gila sa nga katapos sa Bureau of Fire kag moto gila nga responder dito pagabot ato dito alos sa papas-papas sa matong kalayo pero suro sa ilang ang ginalinan sa kalayo halin sa ining tanom ni bilang panyawan nga latay man challenge sa police nga balay pakanto sa ibabaw dito sa kuryente. Kada nagigram si Mante tungod sang iban nga mga daon sila yabla. Kada mga ugat kasi kay panyawan may mga ugat-ugat na balagon lang nga panay nga sa isang tanon kada iban kinalaya. So nagkama kalay pakanto sa nipa sa sini nga balay nga ginaparagyan sa reporter Robbie De La Cruz nga daw pila na katuig nga wala dira kay Star may damit ka na dito sa Manila. So amo ni ang gi-restaurant kay na so far madali man lang kay wala gani sa nga 15 minutos kapag abot sa Bureau of Protection gilibutan nila kay basa dayon ang mga puluyan ka may lang kay ibon mahangin amo tong isa sa council of sa board member Gibnerhan na wala man dayon makamakot ali kalayo sa sini nga balay kay tuli ari sa tigat kang karsada pero namo siya sa mga kaingod aw na sa palibot man kamo tulbaan mga tao kay ina may ba man siya declaration of Marlon kung pila gid ka lugit and damage dito o sa properties pero sa mga personalidad wala man sa may nahalitan sa kininga sunog pero diyan lamang sa gamon diri nga si Diara Raymond ni Mr. Panachuwa nga maghalong dapat sa kininga kalayo kan kung nanugid man nag-delay sila dito, nagpatapik sila dito sa ila. Sila nga contact number o sa ilang hotline number sa lugar para kayo ay nakita nila. Kaya nakita nila ito, wala dito sila sa nakatapik sa hotline number nila. Nag-instructionan ang mga tao kung kaso maging may sunog, pwede na sila makatawag sa sina nga numero na ginabilin dito sa sina nga lugar man Action Marlon. So, parte ko rin. Ang aton nga update. So, una, ini nga responder nga sunog sa sinayang dumdum sa nga Fire Prevention Month nga sa diing ginugyan sa topic sa uno sa siningbulan sa Marso. Gilayon nga nag-inga o bumbiro kasi sa iban nga bawa may sunog na yun. Pero wala man sa naman na mga kahilutan after Marlo nagpaslamat pa kita. Dari sa may syudad sa Cadiz, particularly sa may barangay Tiglawigan naglunta nagsunog sinigid lamang hapon para sa action report sa television una sa balita, una sa action, hindi sa action Roger Gutierrez sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sige, salamat sa report ni Action Roger. Manang pasalamatan naton nga wagid man sang dako nga kahalitan ang sunog na mga ka-aksyon sa may barangay Tiglawigan. Ti Fire Prevention Month kita subong bulan sa Marso. Halong-halong gid kalabig-lawig pa naming adlaw. Ang report ni Action Roger gin dulong sa kaluan sang D3 sa aksyon. Lasing 26 Action Radio Philippine Standard Time. Ibaloon ta naman mga ka-aksyon Itali sang balita halin sa Bacolod City Hall. May pila ka mga opisyal sang syudad nagpalayag sang interes nga ready man sila magpabakuna sa ding Sinovac kung hatagan sila sang pahanugot sang gobyerno nasyonal. Ang Sinovac ting efficacy niya medyo manubo mo no. So dugay may pawati tamang lang ato sa ding interview kay Governor Bong Lacson angon sa ding Sinovac vaccine man no kasi Gov Lacson siling ya sa mga adlaw yes ready man ko. Ay mas maayo na lang ko nung mabakunahan ka sang sa mag-antos kita sang halalang kasuksok sang face mask kag face shield sa manawig nga tion. Sa Bacolod City Hall nga balita, Action Radio City Hall Report. With Action Art, tayo po na Action Art, mayong hapon, please come in. Yes, Action Marlon, correct na ngambal mo. Amo nang panayagan ni Vice Mayor Elcid Familiaran right after sa meeting nila kahapon gadlao sa COVAC Council sa Bacolod City. Now, sunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran, kundi ang alokasyon sa Sinovac na maabot sining weekend, ang Corazon Locsin kag Riverside lamang amo siya ang
Duha ka mga hospital nga gintumod nga dira Action Marlon kuwaon ang mga vaccines o kung ang mga medical health workers kag frontliner nga amo na sila bakunahan. Now, sunod diri kay Vice Mayor Elcid, kumong ati subong although may ginsabit na nga number of vaccines ang duha ka mga hospital pero ang isa ka problema sila kung may ara sa mag-decide nga mag-atras o kung hindi magpabakuna or pwede man nga ang iban sila sa ilang hindi mag-qualify. Siling diri ni Vice Mayor Elcid na istorya nila ni Mayor kasi ang inyo paglantaw sila niya kung i-authorize o kung natagan sila authorities ang national willing sila nga magpabakuna Action na Marlon kay may ara sa priorities mo na ginatubon nga mo ang dapat unahon sa sining bakuna na dapat ang mga medical workers. Next in line na tinitente na so sunod din ka Vice Mayor Elcid sa hanay dira sa mga opisyales sa City Government of Bacolod magluwas sa iya ang nag-signify na willing man magpabakuna kung hatagan permiso sa nasyonal. Amo si Councilor Ising Salanga o Israel Salanga, si Councilor Cindy Rojas, ara man nag-signify man si Liga na Barangay President Councilor Edglis Gonzales Pali, kag SK Federation President Councilor Aisa Villamor. Pero sila niya, kuning kaso ginman, kay ang national na yapon ang Sampailon na magkatag sang green light kung pwede sila. Kung hindi man pwede, may ibang pagka-alternative na ang mga frontline medical workers sa ibang nga mga hospital, since kalima pa or apat pang nabilin, gawin man nila sa ang lokasyon, pwede na lang inaman sila kay katalos or sa i-substitute in case na may ara sa kakulang sa mga vaccines. Pero sunod rin kay pamilyaran, iningalihog nila, luyag nila ipakita sa pumuluyo sa Bacolod ang willingness nila para at least mag-convince man sa mga taga-syudad o kung mga pumuluyo na ini sila ang willing kaya makita nga di as model Action Marlon. At least ang kumpiyansa sa tao nga magpabakuna ara. Diya mo na siya ang sunod rin kay Vice Mayor Isik Pangyaran. Pero klaro niya na again, di may priority na yan mo gagintungkod kanina sa national location. Ang national ang nag-decide kung sino ang dapat i-priority. Ari ang palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Gina-consider actually ni Mayor na kung hindi sila, kami yung mapatest. In fact, nakatawag na ko siya kay Doktora Yvonne Ramos Cortez, kay doktor ko na siya sa allergies ko Ang Sinovac, between 18 to 59 mo. So ako 59 ko, but going 16 ako. And mo ko allergies, but sila niya, you can go ahead. Kaya may bagong findings sila na even ang senior citizen pwede ganito dala sa Sinovac. Katawag ko sa ako niya cardiologist kasi may high blood ko Si Dr. Villasen. Kung pwede ko. Kung may go signal and i-allow, kaya kasabi nagbakita ko si Roque, napa-investigar nila those persons na nagpa-vaccinate na wala madala sa first priority. Ang ba't na lang ako niya point, ang meeting namang gabi, kung hindi sila, kita to show our constituents na kita ganing leaders nagpa-inject. Leadership by example. Kasi may fear ang tao mo. Actually, ang nag-pledge na mapa-vaccinate ako, si Ising, si Lady Gles, si Aying, and si Cindy Rojas. Kung i-allow kami, mauna. Sang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So, ina siya possibility, depende ina siguro pa kung ano man ang ila sining kapag pamangkot o pagkuha sa permiso gikan sa national. Kaya ang prioritization ini ang nag-determine sa national kung ang may mga allocations kang padala sa mga probinsya kag different LGUs. Now, there is a Bacolod, by the way, ang CHO yan naggadto na liwato nagpadulong sa Riverside, kag subong man sa Corazon Locsin. Agon nga i-check yan atong number, langin sa pila sa mga vaccines. Amo man sa apat ka mga hospital nga way malakip sa allocation. Kaya so hindi lang kaso man na way abi kung magkulang ang vaccines, di ang iba ng mga hospital pwede na Action Marlon na dira sila makuha no, sa mabakunahan. Now, kaya actually mag-abot ini ang vaccine
may ara sa tayo nga programa sa government center, pero ang matabo sa facilities anay sa CACO pagkadalon antes i-turnover sa bahin sa duha ka mga hospital. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat Action Art, may dapat diri nga sundon mo nga guidelines sa Department of Health kag World Health Organization DOH sa WHO. Dapat mayara sang priority list nga amo anay ang una nga turukan sining bakuna ni. Kaya mga frontliners, agad kaya amo na silang permi nga nagasulay mo sa sining peligro dala sang COVID-19. Yang Sinovac mga kaaksyon, hambal kay na ni Governor Bong Lacson. Kundi ang pagbakuna sa tao subong tag 2 ka beses, 2 ka dose. Ang first dose mga kaaksyon para sabi napabakuna kasbong, pulatom na pa na mga 2 ka bulan pa masubra. Antes ka naman liwat nga magpabakuna, dapat tapuson mo ginang 2 ka turok. So hindi pwede nga ang first dose, una mo nga ginpaturok, bakuna halin sa Sinovac, ikaduwa bakuna halin AstraZeneca. Hindi, kung ano ang bakuna ginpaturok mo sa una, mo man ang ikaduwa. Hindi pwede nga mapili kaya sila niya ang Sinovac akon una nga pagturok ka ikaduwa ay AstraZeneca, hindi pwede hambal ni Gov. Kung Sinovac ang una, Sinovac man ang ikaduwa. Si Governor Bong Lacson sila niya kung may signal lang akon pwede ang mga government officials nga magpaturok sini bakuna nga Sinovac nga nag-abot halin sa pungsod China, sila niya ready kuya. Ako personally, I'm already ready to even take Sinovac. It's better to have one because it's better to be vaccinated than just wearing face mask and face shield. There's more protection if we have ourselves vaccinated. Correct. But of course, after vaccination, we still maintain our minimum health standard. So we are better protected with vaccination. If you look at what's happening in Manila, especially in private hospitals, even St. Luke's is asking for additional vials because after the first day, there are more and more of their health workers that are already agreeing to be vaccinated. So I think that's what will happen here also, or any part of the country, when they see they're being vaccinated and no untoward incident or no adverse effect. I think more and more will agree to be vaccinated. If that is what is presented, yes, I will encourage everybody because, as I said, it's safer. I mean, we get more protected if we get vaccinated. And if they will allow me, I'll do it. I'll take it. I don't think may mamauna pa sa Astra, no, because may head start na tayo. It's so difficult. It's not like going to a pharmacy and buying this. That's what we have learned, no. So I don't think there will be any other except what is provided by the national government. Pero as far as we purchasing more or ordering more, there's nothing sure. We cannot for sure say we can just buy from any pharmaceutical. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, si Governor Bong Lacson ti sa Domingo mag-aksyon diri sa Bacolod. Maabot na mga 3,500 doses ang Sinovac COVID-19 vaccines. Ang AstraZeneca mag-aksyon ang mga panigin na paabot na ito. Alas 5:37 sa mga high blood sa mga diabetic aton ginarekomendar panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi mapaulay si iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na minisang manunggal. Madamo na sa mga Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner... Okay, balikan taman nato sa ring live stream. Gabanitor Pilton Lipora. Good afternoon, Aksyon Marlon. Monitor lang kami sa Pasay City. Si Miyani Mayorada. Mayong hapon, Aksyon. God bless you sa inyo tanon. Pedrenia Ironman. Watching from Barangay Handumanan, Zone 6. Pamilya Pedren na specialist amo sa ring pinalangga nga Iloy. Amon Iloy nga pinalangga. Stang tanan, Mama Judith. God bless always. Si Ina Voig Duhinog, good PM, monitor kami ba Port. Kathy R. Calatrava, mayong hapon, mga ka-aksyon, gamonitor ko diri sa Anguro ni. Okay. Sa SG sa ano. Eva Gradas Materna watching from La Carlota. Si Val Bocatan, good evening, listening from San Juan, MM. Val Bocatan, good afternoon. Embong Diocampo, good PM, monitor ko diri sa May Maaw. Si Eva Gradas Materna, okay. Good afternoon ko doa. Pedrinya Ironman, pamilya ko sa Barangay Handumanan, Zone 6, mga utod ko, masing may tikboy kag bukay, buding mga bata nga amon kalipay, kit-kit kurit. Charmel, Caramel, Popen, Bolpen, Prinsesa, Hercules, Mariel Kasinday. Sige. Thank you, kid. Si Philip Alusagay, gamonitor sa ato sa ring Watch Party. Thank you. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karun kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radio
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Una sa aksyon! Antis na balikan ang ato sa ring patrol mga ka-aksyon, kundi amat-amat na gidmana nga init ang hilanat sa politika, hindi lamang din sa lokal kundi sa nasyonal nga level. Sa pagka-presidente laban-laban, ti papili na gidman, Sara Duterte Duso, kag Vice President Lene Robredo. Balikan tayo aksyon na yan ato sa ring patrol. Okay na, report ni aksyon John Diaz sa Rigid nga Matarion o si amigo ta Alex Torres. Mayong hapon watching live sa program mo. Stay safe. Still number 1 ang Action Radio. Maldi amigo ta Alex Torres. Okay. Kay Pedrenia Ironman Ironman. Naga-monitor man sa ring mga Matarion. Ari ng patrol, balik ng report ni Action John Diaz. Action John, sa report, please come in. Nga convoy sa mga kapulisan na buwas nga adlaw labi na sa pagsugat tugtog nga madulong abi ining mga bakuna nga mag-abot diri sa may syudad sang Bacolod Action Marlon. Kay Sir diri kay Bacolod City Police Office Operations Division Head Police Lieutenant Colonel Lester Liada nga nandigat pa man of course sa tastan ng security plan, pero ang ginimo diri nila bangod nga may request nga panibago ang Bacolod Emergency Operations Center halin sa convoy sa dugang police force kag sa pagmentenar o kung pagpabilin abis ng trapiko nga agad nga hindi madelatar ang pagbiyahe sa bakuna ilang luwat ini plastaron kag of course boss nga adlaw ila man ini nga implementa kag ayo sila sa publiko nga mag-cooperar aksyon Mar. Wala labot sang patuyon nga convoy sa pagbantay man mismo sang mga bakuna labi na sa may vaccination centers kag sa cold storage facility nga pagagamiton sang syudad may ipahamtang man nga kapulisan ang EOS ang BCPO Action Mar. Ang matabo sa diri base sa ilang security plan, ang TMU Traffic Management Unit Bacolod Traffic Authority Office amo ni ang magapanguna sa paglastan o kunabi sa convoy kalakit man ang iyag Bacolod City Mobile Patrol Unit o kun MPU. Samtang ang iya naman Bacolod City Mobile Force Company amo ni ang mabantay sa vicinity sa mga vaccination area kag kung may kinanglanon nga augmentation para sa mga cold storage facility Action Mar. Ang area naman sang kung sa indigto itiner ining bakuna ang tisunod dalon sa vaccination center may ara man sang 4 ka mga pulis nga ipahamtang ang Bacolod City Police Station number 4 kay ilan ng area dira nasakop ang sa may annex building Action Marlon. So buwas nga adlaw according diri kay Liada may mga changes o kunader may arabi nga pagutok sa traffic ko labi na kon na magabiyahe na ang convoy, ang Bakuna Action Mar. Hindi nila mapalayag kung anong rutang agyan, kag hindi man nila mag-confirm kung sa diingid, kuwaon Action Mar, is either sa port or sa airport abi, pero hindi pa nila mapalayag ang pinakaruta agad para masasekuridad sining pagbiyahe sa Bakuna buwas nga adlaw. Yari si Police Lieutenant Colonel Lester Riada ang Operations Division kag ang nagatambong man sa mga pagsinapo sa Bacolod Emergency Operations Center. Coordinate naman sa tanang using box mga abot na gitman and wala sa mga mga kapitalism convoy security to ensure na itong vaccine will arrive diri sa storage area niya diri sa NGC. So sa pag-abot sa storage area, ano silang security plan dira, sir? May mga assigned na police? Yes, ang EOC and we will provide 24/7 security
Action Mar ang baliliada nga ang 24/7 nga ila diri nga pagbantay bot silingon may mga shifting nga paghimuon ang kapulisan. May ara Action Mar nga duha abi sa morning whole nga adlaw and then duha man Action Mar sa gabi. Inaya for the facility alone kay apat ang assign sang station number 4. Pero according diri sa ila, may mo pa man sila magdugang sa kapulisan dira nga ipamtang no kay kulang tawon ikunda ko gid ang area nga cover Action Mar kay basi kinahanglan gid sa additional nga police force. Pero subong amo lang na apat ka police nga from station 4 ang maga-standby dito sa may cold storage facility. Actually, sa nga po, diri kita nakadto sa annex building sa Bacolod City Government Center. Ginlagtaw diri nato ng area. Kung makita nato ng Action Mar, may command center na diri ang City Disaster Risk Reduction Management Office. So, diri sa may command center, may diri nga opisina nila mismo, nga amo ni kiring temporaryo nila nga gamiton bilang cold storage facility kay ura-urada ang pag-abot mong siling bakuna para sa may Bacolod Action Mar sa duha ka mga ospital. So, diri nga area, do opisina ni siya, air-conditioned naman ang lugar, pero temporaryo ni siya mo ng ilang pagpatag temporaryo para ni siya kiti para naman niya saging bakal kabakolod niya ragid sila sa patugudon o kunin mo nabi nilang permanente nga cold storage facility Action Mar. So diri sa area ang ila diri nga security plan sa entrance and exit, of course may naka-standby gid police event sa likod Action Mar, may mga kapulisan man nga naka-on standby ang BCPO. Ang security naman sa palibot ng NGC kay diri siya sa area mismo may ara gid sa patrol sa station number 4 nga masami magalambiyong dira sa lugar para ma-maintain man ang peace and order. Kaya according diri sa kaya Police Lieutenant Maria Libertad Indiape, ang spokesperson sa BCPO, wala labot abing ginabantayan diri ang cold storage facility kinahanglan man i-maintain ang mga security sa palibot. And of course, pag-abot diri, mabantay. Paghalin naman ko kinahanglan i-transfer sa iba na biyahe sa mga vaccination center, bantayan pag sa mga kapulisan Action Mar. Pero ila diri gin klaro sa kapulisan nga wala sila yan nag-lift o kung wala nila gin batak abi sa heightened alert status. Amo man sa gyapon ang status sa mga kapulisan pero alerto lang sila ya sa tanan nga mga tinion ilabi na kung kinahanglanon sa augmentation, police power abi sa isa ka area. Labi na nga subong may ara na gid pang determine anong unahon kag anong adlaw sila magapatigayon sa pagpangbakuna Action Marlon. Ang in terms naman diri sa mga kapulisan, so far wala pa man sila sang update kung sila bala bakunahan man. Pero may ara na sang initial impormasyon nga sila mga isa sa mga top priorities nga makauna o kung bakunahan Action Mar diri mismo man sa may Western Visayas ginakabig ni sila nga mga frontliners. Sa totoo mga kakson ng bigtagi naman diri sa area kag update na kang tanan sa preparasyon karon ginahimo kung kita naton diri sa may NGC medyo sako-sako na gid man tanan. Nakip na ang iya ka Bacolod Emergency Operations Center kaya kita naman naton diri nga nagbisita sa may facility ang Executive Director sang EOC si City Administrator M. Ang ano makina si Dr. Chris Rungon sang EOC Action Mar gilantaw diri nila ang lugar. Basi karon may matipol pag kita nga update diri sa area mismo ang ila preparasyon diri sa may command center sang CDRMO kag lakip man sa pagagamiton nga temporaryo nga storage facilities sang syudad sang Bacolod. Sa totalan maka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gyapon kinakabalakan. Pabakuro ng resistensya magtumal sa nagandak sila sa operation, anti-illegal gambling operation. Tatlo lang inadakpan, kang iban naglangoy sa baybay. Ano ang pang ano ang pang anong sugal na? Antog, karay cross blamong.
Hantog. Tumbok. Kaya nadakpan Tum- nila, Ah. duwa ka lalaki ni, kag isa ka babae. Ang 5, nagkapakapa sa may baybay. Naglangoy si Lacson Mar, digtos laguro naglusot sa ning area ni man. Palusot si Lacson Mar pa Barangay 1 pa Banago. Grabe na. Upper teman nga langoy dari nila nga 5 kabilog yo. Ang actual gid nga paglumpat nila kag paglangoy nakuan sa video, nakalantaw mo kita sa video kay na. Way na sa kadumdum may mga pating kwarta na bitbeto nila ti basta tong mapapil guro ang kwarta. Nagpalagyong mga personal dari pero may 3 diri nga nadakpan bangod sang iligal nga pagpanahoran. Mga kaakson, dali dagikan diri sa Batuan taglibot sa Bacolod Action John Diaz, so nasa sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Akson John, las 5:54 Akson Radio Philippine Standard Time. Oy, si Presidente Rodrigo Duterte nag-aprobar sang sining plano nga pagpatigayon sang limited face-to-face classes sa mga bulutuan nga nagatanyag sang kurso nga medisina, allied health sciences sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine earlier this year. Hindi magali ora mismo. Ano man nga bulan subong nga tuig mga kaaksyon. 4 ka mga medical schools dito sa Metro Manila ang gintugutan na nga magpatigayon sa limited physical classes. Iban sa nga mabulutuan nga aprobado na sa Manila City Government ang pagpatigayon sa limited physical classes ang pamantasan ng lungsod ng Manila College of Medicine. Way manitanto peligro kamanti mga kuana arana sa kolehiyo no kag universidad. Kabalo na rin sila magtipig sa nga ila sa nga kaugalingon pero sa mga kabataan guro hindi pa pwede medyo dulo delikado pa ano pa kanya bulutuan. Metropolitan Medical Center College of Arts, Sciences and Technology, ang Chinese General Hospital Colleges, Manila Theological College of Medicine. Ti kahapon o kunsang Martes, ang Senado nag-adapt sa isa ka resolution nga nag-rekomendar sang pagpatigayon sang face-to-face nga klase sa pungsod Pilipinas pagi sa banasig nga paglansar sang pilot testing sang localized limited physical classes mga kaaksyon. Matamat lang di ta pwede pag gulpihon kay basi kon bumutsog man ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat abaton talaga niya, no? Si Rosalio de los Reyes watching live Family Hoxon, Kilantang, Aldamar, Roldan, Del, Tutok, Gasamsam from Progreso Binalbagan, Inday Blansaga, Monitor Man, sa sariling mga tiniyon sa live stream. Pedrenya Ayon man, Aksyon Marlon, may hapon na nami, bulong sa sakit unto. Salamat Aksyon na Marlon. Wala mo na pwede Mapot lang sa butika. Or base may kilala ka na doktor, ma-recommenda niya garantisadong bolong. Sige. Alas 5:56 iban nga balita way tabalabutan tutok sa action firing line las 9 tubto balas sa akon las 7 tubto balas sa 9 with action na Brian Morden karon dugay tutok ka mo kag magasunod na action balita. Evening edition with action and defensor. Action reports after the edition magabalik buas. Podre kay action Henry Spulgar kag IT expert action JM Bikin. Ako naman action na Marlo Senebaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Isang kinausar mo nga. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!